Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sang Ginoo nagtunda kay Maria, kag ginpanamkon sia sa gahom sang Espiritu Santo. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Yari ang ulipon sang Ginoo. Matuman sa akon siling sang imo pulong. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Kag ang pulong sang Dios nahimo nga tawo, kag nagpuyo diri sa aton. Maghimaya ka, Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami, agod mangintakos kami sang ipinanakda ni Cristo. Mangamuyo kita. Ipaambit, O Ginoo, ang imo grasya sa amon mga kalag, agod nga sa tapos na kami makakilala dira sa pagtunda sang anghel, sang pagkahimo nga tawo sang imo Anak nga si Cristo, bangod sang iya kasakit kag kamatayon, mangintakos kami nga dal-on sa pagkabanhaw nga may mayaon tungod sa amo gid man nga Cristo, nga amon Ginoo. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, siling sa ginsugoran, karon kag sa gihapon, sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.